Nay, tubig! Ganay lang lang! Sa imong pagpanakayon, ikaw nakalabot sa amon, sa paghatag nga may maayo nga intensyon. Makita ang tuod nga swerte, lutaw nga kahayag o santo ninyo, sa imong kaninong kultura nagadangop, sa kadalag-an kailwayan nagadayaw, sa pag-ambit sang paglaom. Pag ginawi nga ton pangilala, sang kulor sa katilingban, na nag-iyalain-lain nga kinaiya, naghatag sang Makauna gid lang ang cellphone ka. Ay, day, mau anay. Sige lang na, sa simbahan lang kumakaon. Ara, naman saya. Pads off. Ikaw lang sa nagsimba dayaw. Si Manang abi pa, busy mo, tapos damo may kapobra santo, si Nini hindi yaman gusto. Dapat na lang gali dinagyang, no? Di mayara mo to santos nga pwede hatag simbahan. Mayara, tubla kami pads. Nami, to sa bagong pabayo pa ni Manang. Madamo mga salamat sa swerte nga ginhatag mo sa among negosyo. Hindi tagid ka pag-ibaylo sa biskan ano. Nang! Managaw kami sa friends ko. Pwede ka ngayon 500? Baune. Wa ay gid, Arlan gana yung 300. Hi ka! Uy! Sadugay ka dyan pala si Uni. Pasensya, ganda kay traffic ang. Katawao na ka. Hoy ah! Kapoy lagaw? Kau na di? Ay nang, pwede ito ihatag ang santo ninyo ta sa simbahan? Ha? Ihatag mo? Nga ah? Nga hindi mo paghatag. Wala kang ganiga pati sa Diyos, ikaw guro rason nga wala gada mo kwarta ni santo ninyo sa altar ay. Ano ako? Wala ako na interes sa Santo Niño nga na ah. Anong wala man? Balaan ko may intensyon ka ah. Amo na gani nga hindi mo gusto paghatag simbahan, di ba? Waay kuya gani, kag isa pa,
Kung kamaayuhan man lang tani, dugay na ina nagabot sa aton, kay halos gani wala ka na digatinir sa balay ka servis sa simbahan na. Kita mo? Nagkanda wala pulos kita sang natula kan din nanay kag tatay, amo ni ginahambal mo nga kamaayuhan nga mabalik. Tama na! Wala ka mo kabalo nga tungod sa Santo Niño, may makaunta. Tapos ipangatag mo lang? Hindi pwede! Wala may matandog sa Santo Niño! Nga hindi pwede nang haw. Gipili lang nato sang tigulang sa aton. Pwede na nayahatag sa simbahan ah. Hindi gani! Ano na lang kita kung madula ang Santo Niño sa aton? Swertein na sa kabuhita. Ti, swerte gali. Swerte? Ukon para may kuuton ka sa altar kung kinanglan mo kwarta. Ti, nga ako gidya permi nakita mo haw. May ebidensya ka nga ako dira nagkuha. Ginabaton ko na lang gani permi kung pilay hatag ni sakon. Aga reklamo ka kaya mo lang na ginahatag simo. Pasalamat ka kaya may ginapanggasto kapag gani sa mga luho mo. Oo kaya ko na lang yung permi ulihi sa amon sa tanan-tanan nga bagay. Makontento ka na lang kung ano ginahatag sa imo. Naan ka ambisyosa ka, kabata pa gani simo. Sige na nga, tama na na. Mga wala kang respeto sa pagkaon. Ari ka sa tubang pagkaonan tapos gasing gitanay ka mo. Kag ikaw, ginapasaan ko ang tanan nga responsibilidad diri sa balay. Ginaimo ko ang tanan para sa inyo. Hindi ka na mareklamo kung ano ginatag sa imo. Pasalamat ka na lang. Ikaw man, hindi ko inapayatag. Ato lang ina. Wala may matandog sa Santo Niño. Sa imong pagpanakayon, ikaw nakalabot sa amon, sa paghatag nga may maayo nga intensyon. Makita ang tuod nga swerte, lutaw nga kahayag o Santo Niño, sa imong kaninong kultura nagadangog, sa kadalagan kailwayan nagadayaw, sa pag-ambit sang paglaon. Taguunta na lang ni Biba si Swerte ni. Ang yatag na namin sa simbahan. Santo Niño, salamat sa imo